Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-26 sa bulan sang Enero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Nakachibog na? Nakatimo-timo na? Nakapanyaga na ang halos kalabanan naton nga mga kaaksyon?
Welcome na dre sa inyo sining palatuntunan sa sining adlaw sang Martes sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magapasundayag naman kita sa kanginan. Upod na ma-report sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa CantongNo Radyo Bacolod. Plus ang iban pa nga mga local and national issues pag may time dalon tadri sa aton sining pagpangalaga. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sa Bacolod? Oks lang, kabayuntang nga okay lang kita. Why sang damo nga problema, no? Kung may problema, basta hindi lang COVID-19, masolve gina siya, no? Kag masolve man ang COVID-19, di ba? Kung hindi ka magsali ka latagaw, kag hindi ka sali ka pasayang-sayang, sa damo tawo, ma-eliminate gid nato na. Kag kung yara ka sa gwa, dapat naka-face mask and facial, naka-social distancing, pihong-piho gina, no? Makalikaw kita sa anuman sining nga virus, mga kaaksyon. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental? Daw second time around, naka-zero na naman ang nakatatak sa Negros Occidental kahapon, mga kaaksyon. Kabayuntang sige-sige lang niya nga mag-zero, pero tignalantaw nga by month of February paidalom sa gyapon ang Bacolod sa MGCQ. I don't know kung sa probinsya, pero way pa man sang piho kay way pa makapagwa sang order ang atos ring syudad kung ano ang mangin status naton sa bulan sang Pebrero. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental? Sa mga banwa kag syudad, oks lang. Kabayuntang oks lang ang ato sining nga pag-sinalayo. Kalakipan mga kaaksyon sa ato sining nga mga kaaksyon dra sa Oriental side. Kag sa Bugos nga Region 6. Daw damong kaso kahapon to nga napagkit sa DOH Daily Report sa Bugos nga Region 6 sa probinsya sang Iloilo. Pero sa iban nga mga banwa kag o kung sa iban nga mga probinsya daw nubo-nubo na gidman like sa Antique, Guimaras, Negros Occidental. Daw nubo-nubo na gidman Sige, hindi lang magsaligid sa mga kaaksyon ta. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Magingkawpod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kangtaran sa 103 ka mga provincial government nurses apektado sa pag-downgrade sa ilang rank subong nga tuig. Kag sila'y city number 1 sa may pinakamadamo nga COVID-19 active cases sa record sang PIMT. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, ginaduso nga vaccination center sa Bacolod panubuan o kung ginpanubuan sa napulo gid lamang halin sa 20 laning vaccination centers mo. Tinahimo lang nga pulo ini mga kasingan, mga kaaksyon naton. Ini ang pagpatag ni Councilor Renesito Novero. Kagiban pa nga mga balita sa New Government Center karon dugay-dugay. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kagtanan sa palayag ni Colonel Placido. Ginahingyo ang kooperasyon kag suporta sang barangay official sa mga bagong station commanders nga magapungko mga kaaksyon.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden. Pulis sa Banwa sang Candoning nga nagpositibo sa illegal nga droga, posible pasaka na sang kaso administratibo. Kag panday na kuryente sinigid lamang nga aga sa Banwa sang Sinay, yara na sa ospital. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso, inimay kang tanan sa 8 ka mga persona ginhatagan sang citation ticket sang Task Force Disiplina sa padayon nga operasyon sa palibot sang syudad. Kagiban pang mabalita karon dugay-dugaya sa balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Sa syudad sang Cadiz, wanted nga persona nga gindakop sang kapulisan, ginrelease ginayon halin sa custodial facility matapos nga nagpiyansa. Samtang sa balita naman nasyonal gikan sa news center sang Aksyon Radyo Bacolod, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, 16.4 bilyones nga barangay fund aprobado na. Kag ang Forces of the Philippines sorry sa ginaligar listahan sa mga miyembro sang NPA nga ila ginpagwa. Nano ni wala ma-verify before pa man nga ginpagwa ining mga listahan sa mga ngalan. Tinagkalahuy anto yang iban. Ay kasadya. Samtang magki-update kita sa COVID-19 diri sa Western Visayas, sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 na nga oras, 11:44 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon tang nagatutok na sa aton sining nga balitaan, lihog i-like kag i-share ang aton sining nga programa, no? I-like kag i-share ang aton sining nga mga programs, ilabi na ang Aksyon Balita Banat Bulig, no? I-like kag i-share kay hatagan ta na karon ig talupangod plus ang inyo sining nga mga greetings diri sa aton sining nga pangalaga. Ayos kag lihog man bisita sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kay makabasa na kamudra sa mga balita tang ginapang poste since pa kagabi tob sining mga inoras kag sa aton sining mga YouTubers may Aksyon Radyo Bacolod. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sige, yarian na yung unang droho sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Martes, January 26, 2021. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang aton sining resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Martes. Sa mga tumalaya, tensyon na, 27 kag 35, liwat 27 and 35. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta, pang tirahon ta ni anay ang mga unang nag-like sa aton sining programa, no? Nag-like kag nag-share sa aton sining program. Pangunahon ta ni sila anay pang tera, mga kaaksyon, while nga iban siniti
muni-muni pa sa sining mga inoras ay puwerte kapaniaga na kamuda basi kung wala pa pagamat-amat na, no? Kabudlay kung kaisay. Sige, daligid lang ha, kay parang maplastar taniho, plastaran tamayo, ang aton sining mga ka-aksyon, no? Sige, i-like kag i-share ang aton sining programa. Before pa man nga magpadala kamusang mensahe, mga ka-aksyon, no? Sige, daligid lang kay kuanon ta, kuan pa hindi pa makagabuyong-buyong pa yang kuano, daligid lang, no? Sige. Sa mga nag-share, may lang pagpamati sa kay Dennis Richard Tiboroma, may lang pagpamati, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala, present na siya. And sa kay Mary Hope Cordoba, no? And lakip na sa kay Rafael Diaz Jr., no? May lang pagpamati Rafael Diaz Jr. kag kay Joval Trinidad, no? Kay Atia Kim Eriman, may lang pagpamati via Jonathan. May lang monitor via Jonathan. Ayos, dagang salamat gid sa mga unang nag-share, no? And mayari para diguro ay sige, pagkaroon lang na, no? Kag sa mga nag-likes na naman, may lang pagpamati Rejantan Villalon, no? Dira sa Victorias kay Sir GGC Kasanag, may lang pagpamati, sir. Welcome diri sa Aksyon BBB, no? And sa kay Christian Monterde, may lang pagpamati. Christian Roa, raman siya. Si Alex Montesa, may lang pagpamati, no? Kag Gian Recicio, may lang monitor kay Patty Delfin, Martin Gonzales, Ernesto Rigazzo, Mario Bacauco Erad, no? Kay Bongville Borges Jr., may lang pagpamati. Kay Domingo Guancia, Francis John Aldas, Mary Hope Cordoba. Kay Roy Pingot, may lang pagpamati. And Rorek Pitogo, Melinda de Merena, raman present man sa si Cady Lorelia. And Bercy Ortez Tiayon, may lang pagpamati. Crisbel Matrias, Gingging Lacabi, may lang pag-monitor. Si Adi Adrian Buteros, may lang pagpamati. Ofianga Negro, kay April Banaag, Manjo Arnijo, Humalumina, and Jacqueline Pailanan Espinosa, no? And kay Nonoy Tahunes, may lang pagpamati. Kay John Ray Baron, no? George Rodelin Gabanto, RJ Mera, kay Arnel Po Desamparado, Pinky Guangco, Remy Serbo, kay Droid Agos Kauntoy, no? Kay Droid Kauntoy, no? Kay Christopher Mendez Aquino, kay Chuko Kok, ay pwede si Chuko Kok, may lang pagpamati, no? Vincent Apostol, Andrew Huilar, Magellan Oglapulapo, and Ronaldin Nicor, may lang pagpamati. Rafael Diaz Jr., Joven Asuncion, Joby Monares, Adrian Gumape, kay Virgo September, Emmanuel Los Siniara, Joval Trinidad, Arthur Yosay, Elbera Pada, Macmac Francisco, kag Atia Kim Eriman, no? May lang pagpamati. Ayos. Sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban eh. Daligid lang mga ka-aksyon na standby sa aton sining pagpanumbalik sa diligid lamang manugay sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:55 na nga tunuras 11:55 na mga kaaksyon. Sige, para sa complete nga management sa inyo liver detox, kinanglan ta mag DTX 500 capsule kita kadadlaw. Okay, ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa ngaton nga dugo kagatay. Iniman ang may active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:56 alas 12 ka na nga may ara pa kita nga patpakagutlo, no? 11:56 na mga kaaksyon. Sa iluhan tanay balita gikan sa News Center, we have aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa 16.4 billion
pesos nga barangay fund aprobado na. Kag Armed Forces of the Philippines nag-say sorry sa ginaligan listahan kuno sa mga miyembro sa NPA nga wala nila gin-verify antes pa man nga ginpagwa ini. Sinong mayor Kuter naman sini? Ay, pwede hindi nagkalahuyan to yan. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, bugos nga probinsya kag syudad sa Bacolod, sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, maayong udto. Yes, Action Rex, maayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nakahanda na ang gobyerno nga ipagwa ang 16.4 bilyones pesos nga pondo para iya sa Barangay Development Program o kung ang ginatawag nga BDP. Ini matapos ginpermahan na ni Budget Secretary Wendell Avisado ang Local Budget Circular number 135 nga mo magaserbe nga giya sa pagpagwa sang NTF LCAC's Local Government Support to the Barangay Development Program o kon LGSF SBDP. Sunod kay National Secretary Advisor kag National Task Force and to Local Communist Armed Conflict o kon NTF LCAC Vice Chairman Hermogenes Esperon Jr. nga ang pag-aproba sa nga pondo ang tuyo amo nga solusyonan ang kabudlayan o kung kapigadohon sa mga barangay nga napaidalom sa impluwensya sa nga New People's Army o kon NPA. Sunod dire naglabot sa 822 tanan ka mga barangay sa bugos nga kalibutan Pilipinas. Bugos nga pungsod. Bugos nga. The first time ni may barangay fund Aksyon Dorsal, o primero kung ikabati nga may barangay fund, may arigid man ni prior sini. Do, subong man lang ko gani Action Rex kabate. Actually, kaya diba bago malalaging tukod ang LCAC or ini ba lang and local government pala? Oo. So, amo sina inagor Action Rex kabahin na sa ilayang programa. Kag sa fund ni Kwaon. Correct. Amo ko dako ni 16.4 billion pesos. Kagambal niya, hambal di niya Esperon Action Rex nga makabaton sang tag 20 milyones pesos nga balor sang nagkalain-laing nga proyekto sa idalom sang BDP ang ining 822 ka mga barangay nga wala na sang paandam sang NPA. Kag sunod pa kay Esperon, magluwas sa tuyo sang NTF LCAC nga tapuso na ang pagpamuno sang NPA sa manasambit nga barangay, tuyo man sila nga mas paayuhon pa ang pagpangabuhi sang mga tawo. Mahimo gamiton sang mga barangay nga mahatagan ang pondo sa mga proyekto kaangay sang farm to market roads, school buildings, water kag sanitation systems, rural electrification, housing, medical, burial, transportation, food, cash for work, kag educational assistance para sa mga pigado. Kag magluwas diri, so man kay Esperon, pwede man gamiton sa mga barangay ang pondo nga igahatag sa ila, pinaagi sa paghimo sang proyekto para hindi maglapta o kon matap na ang paglapta sang COVID-19. Samtang sa iban pagid nga balita nasyonal, bangod sa sala nga listahan singgin aligar miyembro sang New People's Army o kon NPA, nagpangayo iyaya sang sorry, pasensya o kon pasaylo ang Civil Military Operations Office sang Armed Forces of the Philippines. So gilayon man ininila nga ginkakas sa ilang artikulo sa Facebook ining Facebook sang AFP ginkakas nila Action Rex ang nasambit nga article. So sa AFP ginaimbestigahan na kung paano nagwa ang listahan kag ginapasiguro nga manabat ang mga responsable man sa pagpagwa sang nasambit nga mga listahan. Tingala kung nagwa na gani Action Doors kay confidential man na blang report na. But nga sino na yan nag-mayor Cotter nga nagwa na. Tapos sala pa. Amo na gani. Amo pagidadang lain. Ay kabudlay.
So, ang importante lang di subong Action Rex, at least na-clear man nila ang names ng mga nadalahig to Puti or na naulamid. dalasa na to ya. Correct. The damage has been done. Siling sa amigo ko. Tiway na tamay mo na. Oo. So, Wala na-publish sa Facebook. Timay lang kung isa lang kabilog taglantaw dra. Teo mo na Action Rex, at least nangayo man sila sang asang pasensya na. Mugin man na nagasala gyud ng tao, pati galing kay ilad dulala nga sala ni. Gintag mo yang MPA mga member to Communist Party of the Philippines sila ya. Yes. Ti sakit-sakit man na. Ti pila kadlaw na gintag nila. Ang na post. Oo, na-post nila. Why lang ako kabalo kung pilagid kadlaw nga Dapat ang nakabalangga military sa ila nga. mapagwa man na sang disciplinary action sa sinuman nga nag-post sina, nga nagpagwa sina sang mga names sina. Gani man. Kag nga ginpagwa na, verified na ina. Te amo na Action Rex gani nga bisan ano pa nila nga tawag ni bala remove to nila or gikakasan na article galing may iba na gid nga naka-screenshot. Naka-share, naka-screenshot. Ang like lang ambot ko madula ng like. Ti madula gid ko gid. Pero naka-screenshot siya. Tiyang screenshot kina hindi madula. Share. Yes. Hindi na kay sa iya na iya wall makadto mo. Pero ang share Action Rex, once share niya lang ang article nga deleted man, hindi na siya At hindi na madula pero sang primero ya nakita gito nila. Yes, correct. Basigin pang save na nato nila gani. Iti kung ikaw natungda na, ikaw pamilya or kakilala sang mga ginpang post ni Rada, may tendency gid nga i-share mo na kag i-grab mo ng oportunidad nga makopy mo ina panano man ang militar man. Military gid man na. Basi membro sang intelligence to yang membro sang intelligence group posible, no? Posible gid na. Tigaling kay sa ila nga Facebook page na post Action Rex. Wala lang problema dyan. Gani man. Sige. Nami nga balita diyo, gwapa kay Action Doors. Siling ni Regjan Tan. Salamat. Vice President na sa Energy Why na sa Funds duty Club. sa Victorias? Hipos lang kay kay duty man lunch break subong. Kalain sa hipos lang. Kasi mas laga Facebook si si Vice President. Okay man lang kay break na nila eh. Lunch Tigplan break niya subong gana. Action Rex. Ayos. Kag sa update naman sa COVID-19, ang world record subong naglambot na sa 100,280,265. Ang nagkalamatay 2,149,387. Kag ang naka-recover 72,289,211. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton diri nga data ang cases yara na sa 514,996. Ang nagkalamatay 10,292 kag ang naka-recover 475,422. Sa Negros Occidental, good news kay wala man nadugang kahapon iya gani nagapabilin sa 6,587. Ang Bacolod naman anom ang nadugang kahapon nga kaso nga nagdala ini sa kabilugan niya 5,714. Ang Western Visayas may 58 ka mga kaso nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 22,762 kag ang aktibo nga kaso yara sa 984. Ang recoveries 17 ang nadugang nga nagdala sa kabilugan nga 21,079 kag ang nagkalamatay yara sa 693 matapos nadugang nga naman sang isa kahapon. Balita nagikan sa News Centers. Siling ni maninoy mo ni sa gali? Sino? Si Romo Pasaporte. Ay, Linya kagwapa kay ihada ko Dorel. Abaw, ate maninoy, din ang regalo ko. I-advance lang nabi, anay da. Charo. Ay, regards na kay maninoy. May maninoy na kuglidayon ba? Instant ba? Maninoy Romo Pasaporte. Pero passport sa English na. Passport, may calves pa na sa punta. Anong calves? Kalbo. Ay, kalay. Romo, passport calves. Ay, galay. Parekoy, may lang ang pagpamati da. Ga-monitor sa subong, din sa subong to. Damo picture ya. May mga San Carlos naman.
Oo, bala Aksyon Rex. Kagi na siya kay dulong di mga mga kakanin bala. Do kay isam na to ay nanaliwat. Nana si Malinoy ba? Dapat may liwat na yan. Oo. Dulong di ba na pare koy kami di Ari kami di. Ayos. Sige, balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Dorel Cabato, balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:06 sa aton oras. Sige, standby sa report na sa aton sining patrol, kadtuan ta si Aksyon Eden Aboso. Ini may kang tanan sa 8 ka mga persona ginhatagan sang citation ticket sang Task Force Disiplina sa padayon nga operasyon sa palibot sang syudad. Kung ticket lang ng ihatag sang Task Force Disiplina, ni maglaubos ng ticket nila. Mantika mo sa mga salawayon sa gihapon, no? Gamay mo lang ang pagsaway, ma-off sila. Pagkadugay-dugay, balik na naman. Ay, porte. Sige, baloon taning report ni Aksyon Eden Abuso plus ang iban pang mga report sa patrol. Yari ang countdown sang balita gikan sa kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden! Aksyon Rex, naglambot sa 8 ka mga persona ang natagaan sa citation tickets ng Task Force Disiplina tungod sa paglapas ng health protocol samtang yara sa pampubliko nga lugar driman sa palibot sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Wilfredo Jolingo, Assistant Operations Chief, sa 8, 5 dire ang mga manugbaligya sa bagsakan sa bahin sang Libertad Public Market, bangod wala nagasuksok sang face mask samtang may nagabakal nga mga customer. Dugang pa ni Jolingo, adlaw-adlaw ang ila sininga paglibot, pagpahanumdom, pag-issue man sa citation ticket sa mga dapat matagaan sa disiplina, agod mapahagan-hagan ang paglaptas ng virus. Si palayag ni Jolingo, mayara pa sa mga establishmento nga ila ginamonitor, particular ang mga kalanaan nga wala nagapatuman sang insakto nga social distancing, kag hindi istrikto sa pagpatuman sang pagsuksok sang face mask kag face shield. Pangabay ni Jolingo sa mga pumuluyo nga buligan ng otoridad kag tumanon ang gintalanang nga health and safety protocol para naman sa kahiluwayan sang tanan. Pamatinaton si Wilfredo Taba Jolingo. May routine mga operasyon sa mga bagsakan sa Libertad. Gina-remind ta ang aton pumuluyo sa siyudad ng Bacolod nga hindi kit pagkalipatan ang pagpatuman sang health protocol nga pagsuksok sang face mask kag social distancing ka mga tindira baligya sila sa aton nga mga customer kag ang customer dapat naka-face mask man magatubangay sila. That's why adlaw-adlaw gina-remind sa ila galibot kita from may mga establishment sa subong way man kasiguruhan ang tanan nga vaccine nga kung ogid ni siya ang effectivity 1 year o 6 months dapat kita mag-observe sa health protocol samtang ara kita sa mga public places o public vehicle. Kasi parang hindi ta mabuligan ang aton gobyerno nga hindi mag-spread ang virus. Kaya ang aton nga gobyerno ginahimo man ang tantanan pagi sa liderato sa aton mayor diri sa siyudad sa Bacolod. Kabayan lang siya sa pagpahayag man ni Mr. Jolingo tikong sa assessment aware na gid man ang mga tao galing kay nagakalipat lang kisa especially kung do kalawing sila lakate ang ila sininga face mask ara na sa sagang ang iban mabutang nila sa ila sininga bulsa. Lagi ko nara sa agtang nila, blay, hindi sa sagang nila. Pero kalabanan nga face mask ara sa dalom sang sagang nila. Baho, gidi maintain tanang nagatakop na sa ilong takag baho hindi man lang ikaw actually ang isang naga-face mask mo. Why man na diferensya kung mag-face mask kita kinanglan tagid man ina subong nga tiyempo, no? Although nga nubo-nubo ng kaso ta, pero hindi kita magsalig. Amo lang ginaparugyan namon sa inyo man Correct. Isang una Action Rex, balon ka nga daw into ka, nga may face mask ka. Kaysa so, una tuwag makita ka face mask ka, doon balon doon na intuan siya, doon nagagi pa sa may baho bla. Iga panabon, pero subong nga tiyempo kinanglan tagid mag face mask
Subo nga tiyempo, Action Rex, kung wala ka rin face mask, ikaw nang tawagon nga daw into. Laban. So, Ginyabaw late na. siya yaw. Kita mo lang do into. Gidaw do. Ikaw, Gapakita pakitang gid dila. siyang nawong yang daw kagwapo gid kagagapagapagid. Biglain. Biglain pa. That's why, Why ka man perdihon kung naga-face mask ka dira? Unless kung ikaw yan, nagapakita-kita ka gid siyang nawong mo, nga gwapa ka, gwapo ka, pero kung laway man lang, panabo na lang naglain pa. Pero ang importante, dira Action Rex, ma-face mask ka gid ya, kay ara pa yung COVID-19. Dapat na gid. da. Amo gid na iya, Oo. sundon ta gid na. Oo, ti galing kidamo naman yung mga human consideration na matag ni sila ni Sir Jolingdong, tapos for disiplina, kasi syempre, agi man yung Action Rex mo, may warning, may pahanumdong, galing ti kayang iban, medyo tulutig agid, inabantayan lang ilang nga buli nga maglakat na tapos saway, ang Gani mangyapon. That's why nga, ti do kabudlay gid Action Rex, no, nga ipatuman bala ang we will heal and we will win as one. Kaya ti paano ako as one, kung hindi man mag-cooperar ang panan Action Rex sa ginatala naman Way sa mangyapon mga health authorities. Yes. Along-along lang yun, kagapon yung daan Action Rex, nubo naman, do walo lang, or ano, Action Rex mo. Negros Occidental gani, way gid gani iya. Zero! Bongga! Kaya bayuntang karon nga adlaw, mas nubo pagid, kagway pagid, magpadayon na lang ni. Yes, importante Action Rex ang UK variant, hindi na diya ka tusmaw diya sa aton. Gani. Kaya ka budlay naman na. Reminders lang sa liwat sa aton mga ka-action, face mask, face shield, kag social distancing gid lang mga ka-action na. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eden Abuso. Balita sa patrol, ang inyo nabatian, wala gid lamang madugay. No? Antes ang balita ni Aksyon Dale Salazar, Aksyon Dale, standby sa Bacolod City Government Center. Jamont Hotel Kitanay. No? Kung going ka south, ang destinasyon mo, Hinubaan, Sipalay, Kawayan, kagiban pang mga kaiping. Pero kung gusto mo gid nga makapahunay-hunay ikaw, no? Luwas nga makahunay-hunay ka, makahaklo kagid sang preska nga hangin. Jamont Hotel, mga ka-aksyon, no? May more or less mga 66 ka mga matinlo nga mga hulot ang Jamont Hotels, no? Spacious pa, lapad pang rooms ni para sa pamilya, grupo, or mag-asawa man nga akomodasyon, no? Tupad lang sang baybay ang Jamont Hotel, mga ka-aksyon. Mayara man sila restaurant nga pwede ka man ka-order kag ga-offer gid sang mayong nga sitwasyon. Actually may indoor pool man sila, may swimming pool man sila nga pwede ka kalangoy-langoy, no? Why gid problema? Ang Jamont Hotel malapit lang ni actually, ari lang ni sa malapit sa syudad kag within the heart of the city sang Sipalay ang Jamont Hotel. Kag makita mo dang mga public beach resort kag tourist attraction. Ang Jamont Hotel no need na mga ka-aksyon nga magwa ka pa kay may bakery man kag grocery store na sa sulod. Kompleto na mga ka-aksyon, meaning masulod ka na lang. Kag ang manami dire barato kag limpyo. Amo man lang na importante. For reservation kag iban pang mga detalye, sarang mag-contact sa 0917-593-7266. No? Kundi gani sa 473-0350. Kundi gani kung makabisita ikaw dira sa Sipalay, kadto ka sa Jamont Hotel within the heart of the city, gid lamang sang syudad sang Sipalay. Tandaan tangalan na Jamont Hotel. Kadtuan ta si Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa ginadusok nga vaccination center sa Bacolod panubuan sa napulo instead 20 ka mga vaccination centers. Ginimo na lang anay pulo.
May patag dre si Councilor Inoy Novero kung balang ginhimo pulo na lang, no? Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex supposed to be 22 kuntani ka mga vaccination centers ang ginaduso sang vaccination center team diri sa mga syudad sa Bacolod o mga lugar balang paghimuon nga area sang vaccination program mag-roll out Action Rex sining vaccination program once coming available na ining COVID-19 vaccine diri sa mga syudad ugaling may mga updated development Action Rex ang vaccination center team nga ginapamanuan ni Councilor matapos ba na nga may mga sa pila ka mga miyembro sa Bacolod DOC, COVID Council, kaga sa yaman nga team mismo Action Rex. From 22 nga proposal, ginhimo na gid lamang pulo, no, kaba vaccination centers. Sobra gid sa tunga ba? Pero nanong rason nga ginbuhinan Action Dale? Kaya according kay Councilor Novero, nagpabutsyag ang pila ka mga opisyal nga posible kasi kulangon sa mga healthcare personnel Action Rex, sinibla mga vaccinators. Pero ang center siya na, pero ang mga personnel basi kung kulangon. Yes, Action Rex. Amo na siya mawad sa mga limited mga resources o logistics. Base maapektuhan o kung kulangon Action Rex sining resources. Galing ka po dako, no? Makmo isa ka vaccination center composed of 4 barangays ni Guro? Posible Action Rex kay mag-survey ni bilang clustered no nga vaccination center like barangay 1 to barangay 10. Kaya silang makadto no from barangay 11 to 23 na mga vaccination center. Kaya by schedule man nimo in case nga magabot na ang bakuna diri sa may syudad sang Bacolod. Sa Action Rex hindi pa ma-finalize or mapalayag ni Councilor Novero kung ano ang pulo ka mga specific nga vaccination centers since siya may mga validation pa nga i-conduct ang COVID-19 vaccination center team. Upod man ang Bacolod City Health Office, sagang Bacolod City Engineer Office. Pattern ni siya galito sa mga presentobla mag-eleksyon? Correct Action Rex. Tamo na siya ang mangin outcome. So, since kay Councilor Novero, importante ang vaccination centers nabutang siya sa strategic galugar Action Rex kag mas accessible mas accessible sa mga pumuloy Action Rex para hindi man mabudlayan nga magpadulong sa lugar. May mga refrigerators na? Actually, mo pa na siya ang ginasuggest ni Councilor Novero magluwas sa fridge or refrigerator para butangan sang bakuna since may mga requirement and ang requirement Action Rex ining bakuna para hindi siya ang effectivity bala hindi madula. Kaga mo man ang generator para in kaso mag-brown out sige-sige lang sa gihapon ang vaccination diri sa mga syudad sang Bacolod. Gintutusin na ni Councilor Novero kay Mayor Bing Lunaldi Action Rex since si Councilor Inoy siya gini ang nagapanguna no regarding sa proseso kag pagpreparar man sang pulo ka mga vaccination centers diri sa may syudad. So na-mention ta na wala pa sang specific nga mga health centers nga ginhatag sa ato si Councilor Novero. Unlike before nga may 22 may ara dira sa Ali sa health center, sa Panay Health Center, kag pula ka mga health center diri sa may syudad Action Rex. No? So subject may ni sa validation sang vaccination center team no sa syudad sa Bacolod. Anything ni Councilor Renesito Novero? Most likely, kasi makalapot lang kita kung si City Ad maang pa ni Vice Mayor LC suggestion nila. If we have about 10, that might be enough. No? Kaya kung pasubrahan ka man, katama, basi hindi man masarangan sa aton limited resources, sa aton personnel, sa aton mga logistics, equipment, ginatanaw lang mabutang ini ng mga centers sa mga strategic areas. They will be clustered centers. Ang mga barangay sa palibot sini, hindi mabudlayan magkanto sa sinang vaccination center. But then we shall emphasize nga kadako katama sang bahin sa aton mga barangay officials sining punto. Because kinanglanon ang ilabulig sa pagputap sining vaccination centers, kinanglanon ng ilabulig sa pag-disseminate ng information, sa pag-register sa mga pumuluyo ng mga papakuna, sa pagdulong sa mga pumuluyo dito sa vaccination centers, kag sa pagbulig sa ila pagpauli. It means, attorney, from 22 nga proposed health centers or vaccination centers, it trim down to sa mga pulo na lang. Yeah, kung pila dira ma-validate naton.
Hindi pa man ako mahambal gid ang final gid nga number. Okay. It is subject to validation na nagyapon. Action Rex na batian si Bacolod City Councilor Redicito Novero. Diri sa mga syudad sa Bacolod Action Rex so far wala pa kitiri sa mga swab sample naging padala dito sa bay Philippine Genome Center kun PGC. Ang mula siya naging sa halin nga institution nga makapatigayon sa COVID-19 testing kung bala infected ang isa katawo sa UK variant o kung wala no. So hambali viral seed so far kita diri wala sang UK variant and sa dila sa gihapon ang strict monitoring sang mga opisyal sang syudad diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon Aksyon Dale Salazar una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 12:22 na 12:22 na mga ka-aksyon. Sige, daligid lang anay Aksyon Marlon Hinovia standby anay sa balita sa Kapitolyo ini may kang tanan sa 103 ka mga provincial government nurses apektado sa pag-downgrade sa ilang ranks subong atuig kag sila'y city number 1 sa may pinakamadamong COVID-19 active cases sa record sang PIMT. Kagibang pang mabalita sa Kapitolyo aton balikan lang daligid lang Aksyon Marlon standby sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 12:24 ng aton oras 12:24 na mga ka-aksyon kaduan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar Aksyon Rex, medyo masubo-subo man sa mga government workers kung nurses sa idalom sa provincial government sa Negros Occidental. Angod medyo kinpatsyag nila ang pag-reclassify o kung pag-downgrade sa ila sing rank sandig ini sa pulisa ang inimplementar sa gobyerno nasyonal pagi ini sa Department of Budget and Management. Bali, ang rank nila Aksyon Rex sudah may arasa ka tawagan Nurse 1, Tub-Tub Nurse 7. 7? O, Nurse 1, Tub-Tub Nurse 7. Siyempre, kung ikaw trabahante, kung taas-taas ay mo sa kung Nurse 7, kate siyempre taas-taas ranggo mo eh. Oo, correct. Kagdako man ang sweldo. Ang sweldo, Aksyon Rex, pagpanubo sa ila sa rank, hindi apektado. Okay. Mo nang bintaha lang da. O galing kay siyempre tao pala na sila. Paningwa man yung mga nurses Aksyon Rex nga magkatrabaho sulod na sa pila ka tuig nga pila ka dekada na. Para nga magtaas-taas pa ng ila sa ranggo kay national government ning policy nagsapol na ni mga opisyal sa DOH kag ang Department of Budget and Management kay nasaad ini sa ginpagwa nga Budget Circular 2020-4 sa DBM
kundi ang ranks from nurse 1 to nurse 7 ay dalong isa sa provision sa saning budget circular gindula Aksyon Rex ang nurse 7. So nurse 1 to nurse 6 na lamang. Kung gindula ang nurse 7, downgrade ang nurse 7 to nurse 6. Ang nurse 6 naghimo nurse 5 tugtog pa panaog ang nurse 2 naghimo nurse 1. Aksyon Rex. Diri sa provincial government epektado man gincheck nato ng record sa Human Resource and Development Office pagi sa Attorney Arabel Palik ang replya sa aton silingya may ara action marsang 103 ka mga permanent nurses so mo ni sila apektado gid. Ligad kadlaw na istorya na din sila sa kay Palik kay sa kay provincial administrator Attorney Ray Frando Diaz kag negative kag medyo hindi mayong ila sa panimuot bagod nga gin downgrade ang ila sa nga ranks Aksyon Rex. Pero ang importante sige gyapon sweldo nila same sweldo nila. Nagsabahin naman ni Governor Bolakson by 2021 balang ni siguro matabo. Pag 2022, ang provincial government maninguha nga makakreate naman sa new position. Pag-o nga posisyon, pag amo ni sila ang mga nurse nga apektado sa pag-downgrade sang rank nila ang hatagan sang prioridad. So laban-laban, basibalik pa na. Kung anong ilang sa nga ranggo, sa buong basibalik pa na by 2022. National nga level Aksyon Rex, ang Filipino Nurses United lang, FNU, tuman man ang ila sa ring pagkadismaya sang saring ginatawag nila duha ka mga hindi mayong provision nga nasaad sa budget circular 2020-4. Yari si Governor Bolakson ang utsari. Of course, our HR has met with them, our PA has met with them. It took a while to convince them, but for 2021, they will have to sacrifice the whole year because our budget is already per DBM instructions to downgrade. So our budget is reflective of the DBM memorandum. So for the whole of 2021, those that are nurse 2 will be downgraded to nurse 1, nurse 3 to nurse 2, and nurse 4 to nurse 3. But of course, we have already also assured them that for 2022, we will create already the new positions. Most likely, they will be the ones to be promoted. Those that were downgraded this year will be promoted next year. And we can only do that if we create these new positions. Negative, no? But first of all, it's a policy from national government. And we just had to convince them to a little sacrifice. For those who are nurse 2 and has to be downgraded, they will be given extra work for them. What they used to do as nurse 2, just to only differentiate their standing with nurse 1. How many nurses are affected? I don't have the numbers, but that's quite a number also. Ali, hambal ni Gov, kamay lang sakripisyo. 2021 malan by 2022, mahatagan man sila sang kasol para mabalik man nila sa ding posisyon at pagpasakaliwat sang ila sa ding rank. Ang record naman Aksyon sa provincial, yes. Breaking story sa Negros Occidental Governor Eugenio Silacson kag walo pa kay ban nga empleyado sang DILG Negros Occidental ang nag-self-isolate matapos nga may isa ka empleyadong DILG Iloilo nga nagtambong sa drug summit sa tung Biyernes nagpositibo sa COVID-19 Ti ang gobernador kag 18 pa ka mga empleyado sa DILG na talana nga magpaydalom sa swab test buwas nga adlaw ining gin-confirm ni Attorney Refrando Diaz. Ti ang summit na naglikad yung report na dara na ginhiwat sa Negros Negros Residences. Daw dito to ginhiwat mo ti nagpositibo ya kuno ho. Although nga ti way pa man ni klaro yang 18 kag si Gob Lacson pero kilalas lang ato dito sa area ti goro part lang ni isang process man kabayong tanga mga negatibo lang nagligad nga Biyernes na ang drug summit daw kapila na nagsunex ka best nga magpa self quarantine si Gov mo kiti nasakpan sa sang nagpositive mo ti normal lang nga process man
Kay labuton targa dugay si Kuan si DILG head Quintana. Kag si Atty. Refrando Diaz Nang tiwan Aksyon Rex dugay-dugay. Magamo ng prostada na ulat naman na si Gov Pilakadlaw laban Isa magabalik na report sa Kapitolyo. Provincial Capitol. Ang drug summit Aksyon Rex nabo itong mga government agencies concerned personnel na nagtalalambong, no? Nagligad nga Biyernes. Sige. PIMT nga record as of January 24. Nalampuwasan, nag-number 1 naman ang sila sa pinagkadamong active cases. Kundi nagligad San Carlos, subong sila CP na kundi ka man damo kay 15 ang silay ang nagapangduwa San Carlos 14. Pero sa silay, ang latest nila subong adlaw sa Rex pulo na lang ng 15 may pagka-delayed man sa pinaka-adlaw ang record nga nagasulod rin sa provincial government mo. Ang silay 15, ang latest nila is 10 na lang. San Carlos 14, ang latest nila subong 14 na lang. Ang Cadiz 10, latest nila subong 9. Sa Calanti 8 yapon. Ang Sagay 7, same yapon, 7 yapon. Talisay 7, abang magyapon subong active cases 7. Ang kaksunugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hermoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. 12:32 na mga kaaksyon ang aton sining orasan. Tig rigma na kung ang amigo ko pa, no? Tig palanyaga na. Sige, kay tapos-tapos na gid man ang iban, kapanyaga, no? Sige, pag-relax na. Aksyon Ido Nabuso, Aksyon Brian Morden. Hanggang ato sining mga out-of-town reporters, daligid lang ha. Kay pagwaon talang niho. Mighty. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda
ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro at Ayos, sige, daligi lang kay mabasa tanay sang ginpadala nga mga mensahe sa kay Zoraida Lucero. Linga good noon. Thank you for your any news update. You are the number one. Salamat gid Madam Zoraida Lucero. Kay Trexebo siyo siling niya dako bayad sa gobyerno sa ila kon hindi sila sarang makolekta basura resign damo mabulos sa ila. Trexie Busillo, no? Gapanawagan sa IPM sa Acacia Street, Acacia 1, Panukoy, ginaagyan lang nila ang basura nila na kaagi ang LPM nano bulag ang basurero. Sige, Hari Kinyo sa Hamilano, may lang pagpamati. Sa kay Jod kag Jemuel Gahimo Mudjol. Salamat gid Hare kinyo sa Hamilano. And your Quiniol may lang pagpamati aragyapon sa Kingdom of Saudi Arabia. Thank you so much your Quiniol. Kay Doc Crispin Hico may lang pagpamati Doc Crispin Hico dra sa Iloilo, no? Kay Ms. Maralda Dolido may lang pagpamati Noel Amar. Araman siya kag Glidilin Badilias Payumo dira sa Kalong-Kalong Zone 1 Barangay Singkang Airport, no? May lang pagpamati Glidilin Badilias Payumo. Ayos. Manjo Arniho, present man, Ma'am Madeline D. Villanueva Consulta. Kamusta, Ma'am? Madeline D. Villanueva Consulta dira sa Kasantulan, Manapla. Dagang salamat gid, no? Alunan Suset may lang pagpamati dira sa Hong Kong. Salamat gid Alunan Suset. Kay Rofi Libran ga monitor dira sa Talok Bago City. Rofi Libran. May nagsinabad naman nga uyak mo. Oh. Nano ning saliya ka sinabad niya man? Baho. Si Omaro Bawuro. Ay, Bawuro. Kagid karon nga ni Malkadre ka man yan nagpadala sang mensahe mo sa pagadamo. Pa pinadalaan yung mga nagpadala sang mensahe dari ho. Ay, puwerte. Isa-isa ya. Ay, wala gidata. Ubos yan nga. Ton nga wolho sang ay, ho, hindi magkalaamo ni nga, ano ni siya, bayin eh. Kay Cresville Matrias, ring Aksyon Rex, gwapa sang imo nga reporter, gwapo man ang angkorman mo. Ay, pati si Cresville Matrias ba? Ayos dagang salamat, madam. And, daligid lang ha. Kay Alex Montesa, damo sa lawayon sa Gyapon, bahin sa health protocols nga ginapatuman sa iban Sir Rex sa bagsakan, mga pangayaw man na bulantero, face mask ara sa sagang may face shield matuod, pero subong ara naman sa agtang, gani man. Thank you so much, gid Sir Alex Montesa. Mugin ang observation, gid, hindi magwanta, no? Oh, tigita mo, naubos sa gid ang akon nga, ay, oo, gid. Ga turingrong ang utok kaya siniho. Ba't na ano ning klase ka mga tinuga ni nga dream niya nagpadala yaman. Kay Daniel Ravina, may lang pagpamati, always gid ga monitor, greet niya lang iya son si Jacob sang Paglaom Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Stay at home and stay safe. Salamat gid Daniel Ravina.
Salamat gid, no? Daniel Oravina. Ayos. Gilbert Cañete Lamayo, may lang pagpamati sa tropa team Mapayapa ng Rorobas, Jetro J. Hardoite kag Dotesa. May lang pagpamatilin sa kay Gilbert Cañete Lamayo. Kay Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pagpamati. Shout out lang sa Quadrips Water Station. Thank you, sir. Nakita ko naman ang Sugar Spices Alba Honeybee, kaubala mo. Gayuhom ko sa ima. Sugar Spices, salamat gida. Thank you so much, madam, no? And gasululi si Trexie Busiyo. Sige no problem, Trexie ayos. Okay. Sige daligid lang mga ka-aksyon, standby anay ho. Daligid lang ha, kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa inyo sining mga mensahe pagkatapos lang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalapnag sang kamatuuran.
Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kantahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
balik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Nagapamati kamo sa gihapon diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB in short, mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sa Aksyon, Aksyon Rex Cantong. Standby na sa report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang nga pagpamatid na kay Kapitan Chad Feria, no? Sang Barangay Robles, La Castillana, kag kay Madam Ching Oy Feria, ga monitor sa sining mga inoras, kag kay Kagawad Jofred Sapanta, siling ni Kagawad, nasyonal na may farm to market road. Kay naniguro, ning implementation sang livelihood. Okay. Sige. Valencia Kinet, may lang pag-monitor Dino Alec, araman ga monitor kag Francis Gonzales Villaflor. Mayo din. Mayo ngunto Sige, toto Francis, may lang pag-pamati, no? Kay Chirek, Eric Rojo Asyado, ga monitor man sa Quezon City, Manila, kag pamilya Asyado, Rojo, Magdato, Kanyada, Mulasi, kag Gililang family dira sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia, no? Ga-monitor sila sa sining mga inoras. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Hindi may kantanan sa pulis sa CantongNo na nagpositibo sa illegal nga droga, posible mapasakaan sang kaso administratibo. Kag panday na kuryente sa silay, gindala sa ospital. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa NOC po. Aksyon, Brian. Aksyon Rex Gintagaan, paginsang dugang 5 ka adlaw ining police corporal nga nagpositibo sa illegal nga droga assigned ini sa CantongNo PNP. Na kumadumduman sa aton sini nga mga kagpalamati, ini nasambit nga police action Rex, isa lang sa 5 nga ginpaydalom sa ining gipatigayon iyang drug testing diri sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kag ini siya ang nagpositibo gid, no? So pagkatapos sa to nagligad nga December, gitagaan siya sang 15 días pagid, no? Agod nga pamatud-an abi niya sa iya kaugalingon nga ini siya ang hindi positive action Rex, pero sa ginpatigayon liwat ang confirmatory nagpa-positive na naman siya liwat. So ang ginhimo sadto sa iya, gin-reassign gilayon dito sa regional office na sa PNP diri sa Region 6 Action Rex. Ginpa-surrender ang iya sining armas hang kagang status sa subong nga duty to siya nga way lang siya armas sa pulupungko sa dito Action Rex, no? So liwat hambal na naton gitagaan 5 days na naman to explain sa iya sining kaugalingon. Kag after sina dira na mabalaan nga dako gid ang tsansa nga pasakaan gid sa kaso nga administratibo Action Rex. Ari si Police Lieutenant Abigail Dunasco angot sini. Sir Brian, we have Ada lagi Action Rex, ano? Ang na-play ko positive niya sa kuanya positive sa COVID-19. Ano niya, sir, ano na siya, sir, kinsend na siya sa 5 days notice. So, bali, different na siya before, i-compare nung sa 15 days, bali may 5 days siya, sir, to explain. Tapos after niya, sir, matitignan na natin, sir, mag-i-start na yung administrative case niya, sir. So, for now, sir, hindi siya, sir, kung antayin na lang natin. Action Rex sa muna nga palayag ni Dunasco angot sini. Actually may ginahulat pagid sila nga resolve ang mismo ang pulis, siya mismo yan nagpa drug test sa iya sini kaugalingon for the 3rd time around para lang gid nga masiguro niya ang iya sini nga kaugalingon. Grato yung una yati confirm gid nga positive ni siya sa illegal drugs. Ulayhon ko na lang ni adaman di mala sa isa ka actually Action Rex hindi siya panday gid nga inablang amo gining trabaho niya kundi nagasolo sideline lang kun tani ini siya upod sa iya sini umgangan kay tricycle driver gini siya dira sa syudad sang Silay pero kay nagin ayo sa ugangan niya nga mag-intra sa ila sining pagpatigayon sang pamanday. Ginsugo siya nga magkuha sang parlance Action Rex kay maobra sila sang balayan sang isa ka puloy-an dira
nga ginapanagiyahan iyan ni Mildred at Chora sa may Purok Sunshine, Barangay Ilupe, Siyudad Sang Silay. Pagsaka niya sa second floor, ining biktima nga si Antonio Zamora, 33 anyos. Ginkuha niyang parlance o galing pagkuha niya dala kabit bala Aksyon Rex kay ara sa dalom. Likom sa iya hibalo ang parlance gali Tantay man sa live. Lumabay sa live wire gid mismo sang sinekto sa poste Aksyon Rex. Kaya ang balay nga ginaobra nila ni tuwa ni kaandana. Tapos ang poste dito pong tupong guros balay sa ikaduhang andana. Amo to nga sumangit ining parlance sa ginauyatan ni Antonio ati tumapik dito siya kag nahulog Aksyon Rex. Sunog tong halos bilog niya nga babaw nga lawas niya, nagkalalos-los ni mga panit niya, nakasuka sa siyang dugo, pero nahinagaw to dala sa ospital, subong wala pagid sang update di Aksyon Rex. Ang iya sining nga pamilya, actually na-interview na to diri si Edgar Riluhas, amo ning iya sining ugangan nga nakalambot o nalambot aton gina sa pagpamanggot regarding sa natabo sang iya sini nga umagad Aksyon Rex, no? Kabatid na lang gamay ng interview na ito siya agad sa aton sila mga tagpalamati. Kung namin di purok langka. Purok Langka, Barangay Ilupe, Silay. Dok, Edgar, natabo nung mare? Ang kurinti to, gisuko ko sa kunaon lang parle. May bracket to kanina, mabuhat ko classes ka. Okay. Ang kurinti, ang parle ako at yung mabaw, nalabot ang kurinti sa mabaw. Uy. Ilang kurinti sa Sineco, ano po, na? Taas mo sa malaya, ganyan, tigin, kanya mo, kaya pating dog, yan, sinalakot. Okay. So, meaning, nalapot niya kurinti, amo na niguro iyang kurinti halin sa poste para doon sa balay, mo sila. Oo. Ano ko rin, ilang alalay mo na ang napatay? Wala na ako na ang agad ko. Ay, sus. So, kasi nung balay ning inobra niyo sa Linong? Yan ni Mildred ni Tsura. Aksyon Rex, correct ko lang na-mention ko pamangkot na gina ang biktima, di pa ta sigurado, gid ko na disgrasya gid ni, pasensya gid, no? Kay mismo ang ugangan kay na, nagambal siya ka sululukan at tudugo, pero gindala sa ospital, wala pa sila sa update sa sinema tinam. Correct ko lang, pasensya lang sa pamilya. Amo nang balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian mo din nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3, no? Nag-supplement ini sang vitamin D para sa ikayong lawas naton mga kaaksyon. Nag-suporta ini sa mga katulan ng tamantikon kaisa. May lang nga pagpamati sa aton sining nga mga suki nga mga tagpalamati. Si Bibi Biligorio nag-monitor, no? Bibi Biligorio Gregorio Yolo, no? Kag sa tanan-tanan nga mga tagpalamati naton upod nanday nanay jutay nini banbansa, nini banban kag Janice kag Hipley ga monitor sa sining mga inoras. Ayos kag kay Parikoy Robert Hampton, may lang nga pag-monitor sa BCP o ni siya subong si Robert Hampton, may lang nga
monitor parikoy, no? Kag kay Rofi Libran dra sa Bago City, kag Merivic Finiti Peruelo, no? Dra sa Kabangkalan. May lang nga pag-monitor. Paring Ala Navales, present man siya, ga-monitor siya sining mga inor. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa BCP o Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa uno nga oras. Colonel Manuel Placido ginahingyo ang kooperasyon kag suporta sang barangay official sa mga bagong station commanders nga magapungko. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex ginahingyo ni DCPO Director Colonel Manuel Placido sa mga barangay officials nga buligan kag ihatag ang ila sinesuporta sa mga bagong Chief of Police sa ila sinina sa kupan man nga lugar. Sunog kay Placido, anuman nga suporta ang ginhatag sa mga anay hepe, kabay pa nga ihatag man sa bag-o nga mga magapungko. Palayag ni Placido, kahapon nga adlaw ang official na Action Rex nga pagpungko sa bag-o nga mga station commanders apang subong nga adlaw lang ginpatigayon ang turnover ceremony. Ginimbitar man ni Placido ang mga opisyal sang barangay bangod nga nagapati siya nga kon makilala ang isa kag isa magapadayon ng pagbuligay para sa ikamayo sang ila sininga na sakupan. Pero ang turnover of command ni subong man nga adlaw? Yes, Action Rex. Pero ang effectivity sang ila sini pagpungko sa office is kagapon gid lang, Action Rex. Okay. Oo, kay di nahibaluan si Major Ramel Sarona, ang bagong Chief of Police ng Police Station number 1. Sa Station 2, amo naman si Lieutenant Joven Magato. Sa Station 4, si Major Junray Batadlan. Station 6 naman na si Captain Leo Estopa. Station 8 may si Major Jory Puerto. Kagin balik naman sa Station 10 si Captain Armelin Vargas. Si Batadlan kag si Sarona, si Batadlan kag ang si Estopa nag-swap lang ne? Si Batadlan Action Rex actually from Police Station 8 na siya. Si Estopa from Police Station 2. Na amo na siya Action Guard. Pamatian naton si Colonel Manuel Placido. Ganun pa rin. So sa akin, sa mga barangay official, tulungan nila yung bago. At ito sa parating pa lang, sabi ko makipag-relasyon ng maayos sa mga local official, sa barangay official particularly, para kung ano yung suporta sa naunang commander, ipaabot din sa parating. At yung mga, kasi invited barangay official actually, so para rin naman yung suporta nila na ibinigay sa outgoing, ibigay nila sa incoming. Mahalaga yun mahalaga. Sabi ko nga quite some time now, hindi na na-observe yung turnover ceremony. But this time, pina-observe ko para makita ng local official at maging parte sila ng seremonya. Para makita nila na yung PNP, makilala nila yung parating at makita rin nila magbigay sila doon sa paalis ng pagkasalamat. We have 4 station commander to be replaced. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon tayo, rin ang pinakabagoho at pinaka-epektibong herbal supplement. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan. Kantuantang balita ni Aksyon Roger Gotib, solo flight niya subong sa mga out-of-town reporters nato. Ninimay kang tanan sa wanted person nga gindakop sang kapulisan, ginbuyana. Gilayon halin sa custodial facility matapos nga magpiyansa. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Aksyon Rex, nakapiyansa sa gilayon ng isa ka persona matapos kindakop init siya gidamang nga adlaw bangod sa nga iya sinikaso nga gamay malaga ginatubang ining malicious mischief. Inisyo pa ini sang MTC Ciudad San Cadiz kag madugay na tinion tungod sa kapit sa mga warrant of arrest sa June 30, 2008. Ang naibitan nga persona gikilala ini kay Ricky Asusina, 40 anyos sa edad. Ang kaso nga sa diin, ginatubang niya nga panugot man ng korte makapiyansa sa 2,000 ka pesos. So, wala siya makapadugay sa sulod sa 20 custodial facility matapos nagmando naman ng korte nga inisya ang pagabuyan tugod man nga kinamatarong man sa isa ka akusado kung bailable ang iya sining kaso. So, hindi karon ang nahilway temporaryo kag magatubang na lamang siya sining kaso sa korte sa tion sang hearing. Sa piyak nga bayan Aksyon Rex, subong adlaw, piyesta sa Ciudad San Cadiz, pero may ara nga physical nga mga event karon ka nga isang misa nga bago gilang natapos subungan karon may fluvial parade pagparada sa nga patron Senior Santo Niño sa kadagatan. Pagkatapos initi iban sina nga mga aktibidades sa sinigi ka 47 dinang sa festival ang virtual na Aksyon Rex. Report gikan kini sa Ciudad San Cadiz, una sa balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dalain